Nasyonal sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa ato nagapangunang nga mapangulong dinalan sa mga balita lokal, enhanced community quarantine sa probinsya mahimo i-downgrade bangod sa nakita nga pagnubo sa kaso nga sa mga ginakabig suspect sa COVID-19. 20 ka mga tao naglapas sa curfew sa Bacolod, ginpasakaan na sang kaso. Sa balita nasyonal, napulo kadlaw pa lamang lapsag sa Lipa City nagpositibo sa COVID-19. Pag-postpone sa klase, dapat tubtub lamang Agosto, sunod kay Senator Gatchalian. Maayong aga Bacolod, may aga binugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Abril 15, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa net. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 4 minutos na nagaligad sa tagna ng alas 6 sa detalye na sa mga balita lokal. Mahimo nga i-downgrade na sa probinsya sang Negros Occidental ang enhanced community quarantine bangod sa nakita ang pagnubo sang kaso sing nakabing nga mga suspect sa COVID-19 nga mga persona nga mayara sa travel history sa mga lugar nga may kumpirmado nga kaso sang masakit. Sunod kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, magasapol ang tanan nga local government unit sa Negros Occidental karon nga adlaw Miyerkules agud nga talakayon kung anong mahimo matabo
matapos na record ang pagnubo sang kaso sang masakit sa probinsya. Ang Negros Occidental sa karon mayara sang 20 kag nakabig nga probable sa COVID-19 kag may 453 ang ginamonitor sang probinsya. Sa Libaluan, Abril 8 sang inpirmahan ni Governor Eugenio Lacson ang executive order nga nagpalawig sa ECQ tubtob sa Abril 30. Before mag-decide si Gov, nag-istoryanay kami nga extend nato ng ECQ nga device tanaon taman kung let's say after the 15 days na ECQ tatakwaon pang data and then we extend abi for April 30 but kung Mayo ang cases nga daw hindi nag-man and then daw gatay-taon ang cases naton sa PUI naton maybe hindi tapag ipadabuton sa April 30. Si Governor o Vice Governor Jeffrey Ferrer. Napasakaan na sa kaso ang kapin 20 ka mga tao nga nagalapas sa curfew sa syudad sang Bacolod. Inisuno kay Bacolod City Mayor Evelio Leonardia matapos ang ginhambalan siya ni BCPO Director Colonel Henry Binyas. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Leonardia, masobra 1,000 ang nadakpan nga naglapas sa curfew. Umpisa nga ini ang ginpatuman sa syudad kaga 20 na ang napasakaan sa kaso nga disobedience. Nagpanda ang mga alkalde nga ang persona nga mapasakaan sa kaso ang posible hindi matagan sang police clearance nga masami requirement sa pagtrabaho kaangay na lamang sa luwas sang pungsod. Ginpathag sa alkalde ang ginapatuman nga curfew ang para sa kayuhan sang tanan sa tuyo nga malimitahan ang hulag sang tao bilang precautionary measure batok sa COVID-19. Sudo pa sa alkalde may mga tao sa gihapon nga wala nagapamati apisar nga ginaedukar na angot sa COVID-19. Istoryahanay kami ni Colonel Binyas ang nakaladakpan curfew halin sa pag-umpisa at mga sobra na 1,000 mo. Now, sa 1,000 may ara na, may 20 na nga na-filean kaso. Kag may masunod pagid. Nga daw medyo ritubado na gid bala. Kabahin sa pahayag ni Bacolod City Mayor Evelio Leonardia. Samtang kapinaman sa 20 ka persona ginakabig nga mga probable sa COVID-19 ang narecord sang Negros Occidental sa 11 ka local government units sa probinsya. Sa Interagency Task Force COVID-19 update sa Command Center sa probinsya kahapon sang hapon, ginpahayag ni Assistant Provincial Health Officer Dr. Jessica Fama nga may kabilugan nga 188 ang ginkuhaan sang swab specimen sa din 55 ang pending pa ang resulta. Dua pa ni Fama nga sa 188 ang ginkuhaan sang swab specimen humalin Marso 23, may 94 diri ang probable, 28 ang healthcare workers, 9 ang naka-close contact kag isa ang nagpositibo. Samtang may kabilugan nga 453 pa ka mga persona nga may travel history ang ginamonitor karon sa 26 ka mga local government units sa probinsya sang Negros Occidental. Nag-umpisa na sa pag-duty bilang nurse ang 4 sa 43 ka mga police nurse ang Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO. Ang 4 ang na-assign sa Provincial Healing Center sa banwas ang EB Magalona nga ginamtangan sa karon sa mga overseas Filipino workers o OFW nga nag-abot sa probinsya. Sunod kay Police Colonel Romeo Baleros, NOCPO Director, ginhimo niyang paghangyo o paghingyo sa mga police nurse agod magbulig sa medical team sa probinsya. Ay ban pa padayon ang duty bilang pulis, apang kuwaon sila sa Provincial Health Office o PHO kung kinahanglanon. Amay niyang ginpaydalom na sa ensayo sa PHO sa ila dapat nga himuon. Sa iban pa naton nga mga balita lokal, nasapuan nga patay na ang isa ka senior citizen sa kilid sang baybayon sa Purok 3, Barangay Manuling, Banwasang Kawayan, sadtong Lunes ang aga. Ang napatay ginkilala kay Morito Ingeres, 74 anyos, kag pumuluyo sang barangay isyo sa amuman nga Banwa. Sa pagpangusisa sang Kawayan PNP, ang biktima wala na nagatulog sa ila pamilya kundi sa bangka nga yara sa kilid sang baybayon. Ginpahayag man nga ining napatay ang nag-eksperyensya sang nervous breakdown. Pilason ang isa ka lalaki matapos ginlothang sa Purok 1, Barangay Lagaan, Banwasang Calatrava sa tong Lunes ng gabi. Ang biktima ginkilala kay Robinson Tubiso, 42 anyos, kag nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa pagpangusisa sa Calatrava PNP, ang biktima yara sa gwa sang yapuloyan sang may nag-abot nga duha ka mga tawo. Ginpamangkot niya ini kun diin makadto nagsabat nga managkot kami o kon magsindi sang kandila, dalaluthang sa biktima igo sa ilok.
Nagpalagyo sa wala may baloan nga direksyon ang duha ka suspect pagkatapos mahimo ang krimen. Dakop naman sa bypass operation ng isa kalalaki sa Beranyo sa may barangay Lantad, siyudad sa Silay. Sa Lunes ang hapon, ang suspetsadong kilala kay Rogie Sinaten, 30 anyos, bumuluyo sa muman nga barangay. Sa pagpangunan ni Police Major Rolly Pondevilla, ang hepe sa Silay PNP, nakumpiskar kay Sibatin ang 7 gramos ng napatian shabu nga nagabalor sang 105,000 pesos. 1,000 ka pesos nga bypass money kag drug paraphernalia. Ang mga na-recover nga ginasuspitsuhan shabu, ang ginpaidalom na sa laboratory examination. Nakuha naman sa armas luthang ang isa ka lalaki sa nagluntad nga kinagamo sa barangay Kunsing, Banwas ang Ibi Magalona, Lunes ng gabi. Ang suspect ang ginkilala kay Elorde Pilion, 55 anyos, kag nagapuyo man sa among nga lugar. Sunod sa Ibi Magalona PNP, naabtan nila nga bit-bit ni Pilion ang improvised homemade nga 12-gauge shotgun, kag 3 ka bala nga wala pa nakalupok. Wala sang may presentar nga dokumento ang suspect sang pamangkoto ni sa otoridad, ganay ni siya ang ginarresto. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Kag para naman sa aton mga kaaksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo garantisado kag wala sang preserbatibo, magamit na sang Dr. Original nga habon nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imong lawas, samtang padayon ng imong nga pagkuskos. Safe ini, bangod wala sang chemical component. Magluwas diri ang Dr. Alfred shampoo sa stubborn dandruff o kon kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergies. So sa aton mga kaaksyon, magamit na Kag sa karon nga panahon nga bisan na mag-ubo ka lang o mag-sip-on ka, tudahan ka na dahil may COVID-19 ka. Ari ho, para likaw kita sa sining klase sang mga balatian, ang Dr. Alfred nun ini sa vitamin C, natural kag organic, kag naga-prevent ini sang ubo, sip-on kag hilanat kag iban pa nga mga respiratory illnesses. Nagapabakod pa sa aton nga immune system. Sa research ini ang ipatigayon sa Kentucky Medical Center dito sa USA. Ang Dr. may B complex ini. Ang B1 para sa aton reflexes, no? Ang B6 pabakod sa aton nga baga para likaw sa ubo, kag ang B12 para nga maayo ang absorption sang sustansya nga kinanglanon sa aton sining lawas. Sa mga kaaksyon, ang Dr. natural kag organic kag wala sang preservative kay pure ini gikan sa mangosteen. Ang Dr. ini sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Welcome Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopwas East, Lopwas Mandalagan, kag iban pa nga mga outlets. Pangitaalang, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Napulo pa lamang ka adlaw nga lapsag, nagpositibo sa COVID-19. Samtang pag-postpone sang klase, dapat tubtob lamang ini sa Agosto, sunod naman kay Senator Gatchalian. Ang nagapauna naton nga mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
himo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 17 minuto sa nagaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sa mga balita nasyonal. Nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka napulo pa lamang kadlaw nga lapsag nga babae dito sa Lipas City. Sunod kay Mayor Eric Africa, ini ang ika-18 nga kompirmado nga kaso sa COVID-19 nga residente sang barangay Tipakan. Wala pa sang may ginpagawa nga detalye ang otoridad angot sa estado sang pasyente. Nagnegatibo naman ang iloy sang lapsag. Nagpatigan na ang otoridad sang contact tracing sa mga persona nga posible may exposure sa lapsag. Ini na ikaduha nga lapsag nga may COVID-19 sa among nga syudad. Sa Abril 9, isa man ka 23 kaadlaw nga lapsag nga lalaki ang napatay bangod man sa COVID-19. Naka-record sa panibagong nga 271 ka nagpositibo sa kaso sa COVID-19 ang Pilipinas. Kagkaron mayaran na sa kabilugan nga 5,223. Sa pinakauling nga record sa Department of Health o DOH, may 53 ka panibago nga naka-recover sa balatian. Kagkaron yara na sa 275 ang kabilugan sa naka-recover. Samtang nagsaka naman sa 335 ang na-record nga napatay bangod sa balatian matapos madugangan sang 20 kahapon nga adlaw. Ginpahayag naman ni Senator Sherwin Gatchalian nga tubtob lamang sa bulan sa Agosto mahimo ma-postpone ang klase. Sunod sa senador nga sa idalom sang lahi, tubtob Agosto lamang ang postponement sa klase magluwas kon amendahan bangod pila ka rason kaangay subong nga mayara sang COVID-19 pandemic. Ginasaad sa Section 3 sa Republic Act 7977 ngang school year dapat mag-umpisa sa una nga Lunes sang bulan sang Hunyo apang hindi maglampas sa katapusan nga adlaw sa bulan sa Agosto. Si Gatchalian nga chairman sa Senate Committee on Basic Education, Arts and Culture ang nagpahayag nga mayara siya sang virtual consultative meeting sa DepEd sa Lunes kag ginpahayag nga ang ahensya mayara na sang contingency plan angot sini. Isa pa ka Pinay nga nurse ang nagtaliwan sa London. Ang 60 anyos nga si Malo Jean Ballesteros ang ikapat nga Pinoy nga nagtrabaho o nagatrabaho sa National Health Service sa United Kingdom ang nagtaliwan. Napatay si Ballesteros sa St. Mary's Hospital sa Paddington pila ka adlaw matapos na admit sa tong adlaw sa nga Biyernes. Magluwas kay Ballesteros, 3 pa ka mga Pinoy nga nagatrabaho sa among nga hospital ang nagtaliwan. Samtang isa man ka Pinoy nga nurse Australia ang nag-share sa istorya matapos niya kung siya makabaton sang racist nga mensahe sa ilang mailbox. Sunod sa nurse nga kilala kay Kat Dolendo, nakita nilang sulat sa mailbox kag nakasulat diri nga dapat na silang magbalik sa ila pungson kag ginhalinan kag dalon ang masakit sa ila paghalin. 20 ka tuig na nga nagaistar ang pamilya ni Dolendo sa Port Macquarie sa New South Wales. Nagpakigangot naman si Dolendo sa otoridad angot sa mo nga insidente. Ginkumpirma naman sa Makati Medical Center nga nagtaliwan si Dr. Roberto Anastasio, ang cardiovascular specialist nga nagatrabaho sa ospital sa sulod na sang 30 ka tuig. Wala man gindetalye kung ano ang ginkamatsan ni Anastasio. Si Anastasio ang isa ka man ka cardiologist sa University of Santo Tomas Hospital kag miyembro sa UST Faculty of Medicine and Surgery. Sa nagligad nga recognition award ginkilala si Anastasio sa UST Hospital bilang great pillar kag enduring inspiration sa institusyon. Sunod sa Department of Health, 12 ka healthcare workers ang napatay bangod sa COVID-19 na pang wala gin-specify kung ano ang ila profession sa health sector. Una diri ang Philippine Medical Association
Aksyon o kan PMA naghatag sang lain nga kadamuon sang kaginpahayag nga 17 ka doktor ang napatay bangod sa COVID-19. Suno pa sa PMA nga ang nasambit nga records ang napatay nga mga doktor ang maghimo na punggan kung may nagakaigo nga protective gear. Sa ibang paraton nga mga balita nasyonal, nakompleto na ni Philippine National Police Chief General Archie Gamboa ang 14 kadlaw nga self-quarantine. Sa iyas ning virtual address, ginpahayag ni Gamboa nga natapos ng ila self-quarantine sa kahapon nga adlaw Abril 14. Suno kay Gamboa, base sa rekomendasyon sa mga doktor, ay nga pag self-quarantine bangod sa posible exposure sini sa COVID-19. Nagpaidalom sa self-quarantine ang PNP Chief sa Camp Crame sa siyudad sang Quezon. Ginlansar sang PNP ang Bayanihan Fund Challenge sa tuyo nga mabuligan ang gobyerno national batok sa COVID-19. Sunod kay PNP Chief Police General Chief Francisco Gamboa, tuyo sa ilahanay nga makatipon sang kapin 200 milyones pesos gikan sa pulis para mag-augment sa social amelioration program sang gobyerno. Ginpathag ni Gamboa voluntaryo nga maga-contribute ang kapulisan kag PNP personnel sa kasunod sa nga pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga may kabudlayan sa paghatag sang basic needs kang poorest of the poor samtang nagalawig ang krisis. Sunod kay Gamboa, nag-promisa naman nga maghahatag sa 50% sa ilang basic salary para sa bulan sang Mayo ang mga leader sang command group, Directorial Staff, Police Regional Offices, National Support Units, kag All-Star Rank Officers. Ang kwarta nga matipon sang PNP ay ga-turnover sa National Treasury o kung makadto sa anuman nga agensya sang gobyerno. Ginatunan sa karon sa mga lideres ang duha ka panalagan sang Kongreso ang plano nga adjustment sa legislative calendar kasunod nga ang pungsod padayon nga nagatinguha nga mapungga ang paglapta sang COVID-19. Sa virtual meeting sang Economics Stimulus Package Subcommittee sang House Defeat COVID-19 Committee kahapon, ginpahayag ni Speaker Alan Peter Cayetano nga nagpakiangot na sa iya si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri angot sa legislative calendar kasunod sang COVID-19 situation. Ang Kamara kag Senado ang pareho sa karon nga naka-recess kag ginapaabot nga magbalik ang sesyon sa Mayo 4. Makabaton sang hazard pay ang mga pulis nga nagatrabaho sa tion sa Enhanced Community Quarantine umpisa sa Abril 16. Ginanunsyo ni Police General Chief Francisco Gamboa ang mga qualified personnel ang makabaton sang hazard pay nga 500 pesos kada adlaw. Dugang pa ni Gamboa ang hazard pay ang makabulig sa kapulisan kag sa ila pamilya ini ang magluwas sa ila nga sweldo kag mga allowances kag wala man sang deduction kag loan amortization para sa bulan sang Abril. Sunod kay Gamboa, ginatagan sang ilahanay sa importansya ang kaayong lawas kag safety sa kapulisan nga nagapasiguro nga matawhay ang pagpatuman sang Enhanced Community Quarantine. Nagabot na sa Manila ang 301 ka mga Pinoy nga seaman gikan sa Miami, USA. Ini ang pinakaulihing batch sang mga PFWs nga gin-repatriate sa DFA bangod sa COVID-19. Ang mga seaman ang gikan sa cruise ships nga Carnival Legend, Carnival Pride, Carnival Fascination, kag Carnival Conquest. Sunod sa DFA, ang mga seafarers ang inpaidalom sa medical protocols nga requirements ng DOH. Ang mga OFWs ay paidaluman sa home quarantine bilang pagsunod sa mando sa Bureau of Quarantine. Ang DFA ang nagapag-iangot sa OWA, DOH kag DILG sa pag-repatriate sa mga OFWs nga naapektuhan ang ilang trabaho bangod sang COVID-19. Kag sa katapusan nga balita national, kapin sa 473 ka eskwelahan ang gamiton bilang COVID-19 quarantine areas kag mga tao nga may exposure sa personang infected sang balatian. Wala naman gindetalye ni Presidente Rodrigo Duterte ang lokasyon sa mga eskwelahan nga ginaprubahan sa Department of Education agud himuon nga temporary quarantine o isolation facilities. Sunod sa Presidente, naprubahan na sang DepEd ang 95 sa 209 nga gin-request sang LGUs. Sa memorandum nga gin-issue sa Marso 26, gintugyan ni DepEd Secretary Leonor Briones sa mga regional directors ang pagdesisyon sa request sang LGUs kag kinahanglan lamang nga mag-agi sa evaluation sang Schools Division Superintendent, may mga konsultasyon sa mga school heads kag sa Department of Health. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6:25.
Inyong ipapatiyan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balik kayo naman kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka po sa inyo news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo.